karon ang Inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, menor de edad patay matapos mabungguan kag malapakan sa isa ka six-wheeler truck. Ginaduso nga pag-require sa COVID-19 tests ng mga PDL sa Bacolod, aprobado na sa Konseho. Sa balita nasyonal, Pilipinas, mas may bastante nga pondo para sa posible kalamidad nga magluntad. Duha ka formally official nga napreso ginhilway na. Maayong aga Bacolod, mga aga balugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Mayang aga mga ka-aksyon, good morning Action Doors. Maayong aga, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod sa gyapon sa aton via Facebook, YouTube, kag website. Good morning. Good morning and welcome to this Action Balita Morning Edition. Bayan numero 1 pa lang ta. Action ba? Ano na yun? Ano yun ma? Excited. Feeling ko may kantuan ka karon kaya excited. Wala ako sa kantuan karon kay may wala. special coverage kita sang NBA. Ay, yes. Bantayan nyo mga ka-action. Text ako dugay-dugay kay Tuto Steph. Tuto Steph. Ako yung lang bantayan ko karon niya. Samtang naga-coverage ka mo. Ang ano ina? Bantayan ko yung pamahaw nyo. Correct. Ikaw ma-serve. Hindi ako makaon. Hindi mo ako makakaon. Samtang ano ka mo da, gawakal-wakal. Oo, no, amo na permi kay tabo, no? May pamahaw di ginabutang sa akmon. Ikaw iya kay wala ka ubram. Yeah. Ulo umragin siya. Kala isa wala ubra. Alex Fuentes, morning dira sa imo. Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, kag Dennis Richard Timor Roma. Good morning man, no? Yes. Kay Russell Gomez, Leia Morales Berida. Sa kay Melchor Melos dira, maing agaman sa may siyudad Sambago. Kag of course, kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Sa mga nagapangapedra, sa tanan nga mga kapihan, maing aga dira sa inyo, dira sa DK Kapihan sa La Carlota. Good morning. Sa kay classmate ko, Jean Buarom, good morning man. Ari na si Cielo. Good morning man sa kapihan ni Lani, Action Ball. Lani dira sa Kwan, sa Kalubay, sa Sampinet. Sa Bago. Good morning. Good morning. Kag-araman si Miss Jinky Dialagdon. She's watching. Good morning si mo Miss Jinky. Kag siya family na lang sa Banuas ng DSB Action Boy. Tamyawon ta. Mayang aga dara sa inyo. Kay mama niya Lulit. Kag Papa Joe Dialagdon. Good morning. Yes. Kay Reynald Halandra, mayang aga man. Kag sa Halandra family. Kag siya wife ko na sa Sumag. Di ni si Reynard yaman. Basi kon abroad. Basi, goro. Kay Dennis, tikla, hindi ba ito? Dennis, basi madunlan pa na sila karon. Correct? Si Magos, good morning sa imo teacher Margo. Dira sa may Banwas ang Hinubaan. Yes, kag sa Alagad Radio, dira, mayang aga, sa kay Alagad Kevin Henry, kag sa mga taga-Hinubaan, nagsendorse, no? Good morning. Kay Roberto Docado, good morning. Ano ni? Duwa sa ako nga agaw. Ano man? Sige lang. Sa Purok Esmeralda sa may Bago City. Good morning. Araman si Athea Kim Eriman. Good morning, Athea. Sa may Banuas ang Mursha. Medyo nagmahal na gali ang rates sang ano no, sang Mambukal galing no. Nagmahal siya. Kaya kagapon ko nakita ang ilang price
Ito may harap sa mga environmental fee na. Do bali ang sa adult, ang kabilugan niya entrance do 140 na. Ha? 140. Ang ano, entrance? Oo. Kabilugan niya entrance kay pila to Libre ganun? swimming pool. Dala na guro eh. Inclusive Ang may na siya. bayad lang na ang ang mga ano bala? Hot spring Mga, bala? okay. Mga 100 pesos ata ang Sulfur ilada nga. spring. Oo, na. Okay. Kaya mga kuan mga cottages guro Kaysa una, tag 50 lang di ba yung entrance sa mga adult? Tapos mga bata do 30, I think. Wala na yung environmental fees ang una yan. Subong may ara na. Basta na-improve na amo na din. siya ng 100 pila? 40. Ang total. Abi ko Kaya may ano environmental fee. nga 20 pesos. Oo. Abi ko ano do 80 pesos lang tong entrance ng adult 50 ang Okay, may ara sila total. Basta may ara po sila guro fee nga other. Basta nakita ko total, amo na 140 pesos. Tapos subong hindi ka na ito yung makarikta ito yung Action Boy. Subong ya mapabook kagi dapat sa may dira sa may Mambukal Tourism Office dira sa may Capitol. Capitol, Ambot ko may contact number man sila. May ara siyempre galing wala Nga na lang kita. matawgan mo lang kung pwede ka pa book or basta ibla makadto ka ginto ya. Sido ka mo na bala. Pwede man guro matawgan akit syempre subong ano naman mong tawag sini kani digital naman ang pagpay mong correct? Correct. Pwede pwede. Perfectness. Sige. Sakay June Kabalatungan. Good morning man. Reynald Halandra sa Purok Progreso. Good morning dira sa imo. Purok Progreso ni sa gali. Okay. Si Reynald Halandra. Wait. Reaction boyo. Adult 120 pesos ang entrance kag environmental fee nga 20. Ang so sa adult 140. naman, ang sa children naman 60 pesos ang entrance fee kag 20 pesos ang environmental fee. Total of 80 pesos. Yan. So inclusive na siya sa swimming pool. Dali lang. Oo. Big pool kag ang dipping pool. Pero wala niya nadala ding mga oforo. Ang oforo man ang spring gali nila. Ano ang dipping pool ya? Ang butano niyang dipping pool. Wala ko niya ba? Wala ko ni ka. Abi ko ano ng dipping pool mo na siyang daw sulfur na siya. Basta yung isa, kada ba duwa na? Not sure lang ha. Pero diba, dumay bayad pag nga iban. Basta gindala na nila. Kami nakabutan diyo, entrance fee is inclusive of small pool, big pool, and dipping pool. Basta gindala na guro nila subong. Ang may bayad na lang bali guro atong ano. Hindi lang ko sure. Hindi ka I-confirm sure. tara ko makakadto tato Sige, kung ano sige, ang dipping pool ang Kaya ginatawag. daw sa may istorya daw plano mo gin makadto to eh. Standby na sa aton mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time last 6:21 sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka menor de edad nga lalaki matapos nabungguan kag nalapakan sa isa ka six-wheeler nga delivery van sa barangay Hunob-Hunob, siyudad sa Escalante kahapon sang aga. Ang napatay nag-edad sang 12 anyos kay isa ka manugpanahi sang nipa. Sunod kay Police Staff Sergeant Alberto de la Cruz, traffic investigator sa Escalante PNP, nagatabok sa dalan ining biktima sa aksidente nga nabungguan sang delivery van nga ginamaneho ni Haren Marquez, 40 anyos, kag tumandok sa probinsya sang Pangasinan apang karon nagatrabaho sa K5 Distribution. Pahayag ni de la Cruz, nalapakan ang halos bilog nga lawas sang biktima sang panguna kag pangulihing nga goma sang salakyan. Sa inisyal investigasyon sa pulis ni Baluan nga madasig ang dalagan sa salakyan labi na nga dulhugon na lugar sa dinagluntad ang aksidente kag wala inigilayon nakapreno.
Aprobado na sa konseho sa siyudad sang Bacolod ang ordinansa nga nag-require sang mandatory COVID-19 testing sa tanan nga mga person deprived of liberty o kon PDLs nga gina-remit sa mga pasilidad sang BJMP sa siyudad sang Bacolod. Sunod sa author sang ordinansa nga si Councilor Arlo Victor Espino, ini nga kasuguan ang nagatuyo nga madugangan ng safety measures nga ginahimo sang siyudad batok sa padayon nga pamahog sang pandemya. Dugang pa ni Espino ang mga pasilidad sang BJMP ang isa sa mga lugar nga mayara sang risgo nga mahimo matabo ang kaso sa paglinatuna o latnanay sang virus. Nagpanguna sa may pinakamadamong accomplishment sa pagdakop sa mga other wanted persons kag illegal drugs personalities ang Negros Occidental Police Provincial Office sa bilog nga Western Visayas. Ini sa nakaligad nga birada semana. Sa record sa Police Regional Office 6 sa 224 ka mga other wanted persons, 118 diri ang natakpan sang Nokpo. Dugang pa, 28 naman ka mga persona nga involvado sa illegal nga droga natakpan sa Nokpo sa separado nga buy-bust operations. Suno kay Nokpo Public Information Office Police Lieutenant Public Information Office Police Lieutenant Abigail Donasco ang wala untat kag mabakod nga kampanya sang Nokpo kontra kriminalidad kag sa pagpabilin sang kalinong sa komunidad ang nagapadayon sa tanan nga tion. Ang Nokpo ang nagpangaduha sa may pinakamadamo nga most wanted persons nga natakpan sa nga mayara sang 11. Aminado ang 303rd Infantry Brigade nga sa pihak sang madinalagon nga kampanya sa gobyerno kag National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC sa isla sang Negros may nabilin sa gihapon nga mga rebelde. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, sumugod sang tuig 2016 tubtob sini nga tuig masobra na sa 50% ng mga active members kag supporters sang New People's Army ang nagbugin. Dugang pa ni Pasaporte nagapadayon pa man ang pag-recruit sa mga rebelde, labi na sa mga eskwelahan kag mga urban areas. Nagpasalig naman ang Philippine Army nga mas pabakuron pa nila ang kampanya kontra insurgency kag ang pagatudlo sa kamaturan labi na sa mga estudyante. Ginalantaw naman nga posible away magkasawa ang ginhalinan sang insidente nga pagpaniro ni Romel Castillo sa duha ka mga trabahante sa dong Miyerkules ang gabi sa Orlidos Eatery sa Purok Progreso, Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Major Junji Liba sang Police Station 9, nagkadto pa si Castillo sang nalilin ng gabi para mag-istorya sa tag-iya sang kalanaan nga paryente sa asawa. Suno kay Liba, luyang makigbulag sa ang asawa sang sining ni suspitsado nga santo nag-obra sa kalanaan nga iya ginsulod sang naligan ng gabi. Suno kay Liba, nagbulig facilitate ang paryente sa asawa ni Castillo agon makapauli ini sa iyang lugar dito sa Banwa sang Candoni. Nagapati si Liba nga posible na ukpan sang kaakig si Michael Jupeta kag Gemma Berha. Rason ngin paniro sila ni Castillo gamit ang kalibre 45. Arestado ang isa ka babayi sa drug buy-bust operation sa Police Station 7 sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Aiko Fernandez, 33 anyos, nga residente kag akong 33 anyos nakuhaan sang napulo ka gramo sang suspected shabu nga nagabalor sang 74,000 peso, 74,800 pesos. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Police Station 7, wala sang pending nga kaso si Fernandez. Sa karon preso si Fernandez sa custodial facility sang Police Station 7. Pilipinas, may bastante nga pondo para sa posible kalamidad nga magluntad. Samtang duha ka opisyal sang Farmally nga napreso, ginhilway na. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa Ray Flores Barrioga, morning dira sa DSB. Kay Ma'am Vanessa Mayo, dira kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota, USA. Morning dira sa inyo. Sa kayang, ligo ko na espiyak nga estasyon, no? Si Ems Aboso, good morning dira, no? Josephine Lacson, greet naman, iapo nga si Matthew Palo, happy 10th birthday. Ay, happy birthday, Matthew Palo. Halin kay, ano mang tawag ni sila, mga alola, no? Josephine Lacson, basta hindi mga nilola panawag, Blau? Loli, guro. Loli, guro, or... Mamita. Mamita, correct, mamita. Correct.
Ana Ruby Kanyada, kaya doon din na uso mga lula, no? Ikaw gusto ka tawag ka lula, Loli, lakadlaw? or ano na, mamala. Lakadlaw, gusto mo tawag nga ka lula, lakadlaw? At di ko may matawag laman problema. It's okay. Nga, o kaya mo, Pinoy ta bala man ang Pinoy, tawag sa correct, aton. oo. So, na siya problema. Kag ang lola, blang ni sa iban nga country, blang kalasin ang ngalan. Oo. Lola. Lola. Ngalan mo sa iban lola. Lola. Basi Lola. Ito yung Lola, gani. Ay, With W. tala. Ana Ruby Kanyada, of course. Barky Tribe. Good morning man sa imo. Kag sino ginaganapat digit ni pirmi man. Kag good morning ko no. Kay Kim Poyulo, kag retired police Jerry Sinoro. Morning. Robert Roma. Ginagreet niya man si Helen Ledesma sa Isabela. Kag si Homa Lomena. Good morning. Dira sa may barangay, kung sa Gardenville Subdivision, sa may barangay Tangub, no? Tangub. Good morning. Christopher Euro Lina Sr. Maayo lang ang pamati sa taga-crossing Bago, watching from Pampanga. Okay. Good morning. Crossing Bago. Crossing Bago. Balo ka sa Bago, kada mo crossing mo, may crossing Kamatis, Gani. may crossing high school, may crossing Bago. Tsakto sa may puntas ng Taytay, gali ito sa piyak nga Taytay mo na ng crossing Bago. Ba't hindi ko taga Bago ba? Hindi kay kadamo plus ang crossing lao. Kadamo crossing, no? Pero nabala ko lang itang crossing Kamatis. Crossing Kamatis Isa tultulan. una sang gasakay ko serious lang, crossing Kamatis lang, no? Na, ang antes na mo ng Kalubay. Ah, Antes na mo na ng Kalubay daw. Kalubay na Pero few meters, magkano nga 200, 300 meters before sa crossing Kamatis mo ng Kalubay. Kalubay. Okay. daw. Crossing Kalubay. Hindi, nabalang Kalubay ko lang. pagigili. Puro Kalubay. Nabalang ko pagigili ang crossing Ubay. Ano na Ubay na iya. Oo. Dira sa may kuhan ni Sa may Dablang. crossing Ubay. Crossing Pakad Ubay tumaaw. Oo, pag tumaaw. Magliko ka bla pa maaw. Oo. Amo nang crossing Ubay da. Perfect. Dason, Malagali, duwa. Crossing Ubay, kag crossing Maaw. Ano ni? Kamatis. Amo na yung matultulan mo kay ti lagyan na sa pakadto dito sa inyo sa may crossing Karabalan no ay. Wala. Talakas ang crossing Karabalan. Do wala pa so far. Karabalan ang gidlang. Karabalan gid lang. Daan yung merkado lang, daang ano da. Mas nagdaan yung merkado lang, kay draang salakyan Going pa sa Karabalan. Karabalan. Okay. Perfect. Makoy-koy. Kuan ko no, shout out kay Madam Rutchan from Pahanokoy. Oy, good morning. Yes. Sa kay Madam Rutchan. Rutchan. Kaya good morning dra sa mga taga Purok Villa Lourdes sa may barangay Pahanokoy. May aga dira sa tanan nga mga taga Purok Villa Lourdes. Good morning. Good morning. Kaya balo ka na ako din ng Villa Lourdes? Uy, Awa. sa may inyo dadampe. Oo. Hindi mo to sa inyo, Rose. Di ako pwede samon. Basta dran siya straight Nablang sa mag- nga ginaswimmingan. Wala nga. Among ina da. Oo, ginada. Ang inadulungan mo blas ang inabaligya mong isda bla kung may baligya mong isda. Nawa na siya. Baboy pag idadason, baka ka. Diba baka pag idasang baboy na message lang ko, barato. Barat. Muna. Tapos live mo ako to ko na, ay mahal man yun. Ay, hindi ba? Barato na siya. Mayara ka ni so nga gabaligya baboy nga ang pag ano gani parang na pag lasa bla pag tsaan gani na Matada. pag perna bla na nang perna nga part? hindi ang perna actually daw ang imo nga paglasa blang ya Abi ko bla sa una. Ano? Perna? perna. Kaya ang part sa una, mama sa manuglasa, ang perna lang akon. Abi ko yung dri na dampiyo. Gali kaya ang way na sa nga pag ano. Ado mo na perna na mo na. Yara nga daw pag gusto lang bla chug. Ara sa kilo. Grabe, bla subong no, tag 290, blang kilo. Ay gala. Oh. Standby na sa aton mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 sa aton balita nasyonal. Yun pa siguro sa Department of Budget and Management sa publiko nga ang gobyerno may bastante nga pondo para sa kalamidad, ilabi pa nga ginapaabot ang madamo nga bagyo nga mag-agi sa Pilipinas sa mga masunod nga bulan. Suno kay DBM Secretary Tina Canda, may nagakaigo nga pondo karon nga tuig bangod gamay lamang ang nabuhin tungod tunga pa lamang sang tuig. Wala naging detalye ni Kanda ang nabilin nga Calamity Fund. Apang ginpahayag nga ang Contingent Fund nga mag-augment sa Calamity Fund ang yara sa kapin sa 6.8 bilyones pesos. Ginpirmahan ni outgoing Senate President Vicente Sotto III gabi sa Miyerkules ang release order sa mga detenido nga mga executives ng kontrobersyal nga Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Sa order na schedule ang release Sanday Mohit Dargani kag Lincoln Ong gikan sa Pasay City Jail las 8 sing aga kahapon nga adlaw Hunyo 2. Una na ginpahag ni Sotto nga si Ong kag Dargani ang i-release matapos katapusan nga sesyon o kung ang katapusan nga sesyon sa 18th Congress. Madumduman gindetain si Ong kag Dargani bangod wala nagkooperar sa investigasyon sang Senado angot sa ginaligar overpriced pandemic deal sang Pharmaly sa gobyerno. Ginpahayag naman ni incoming Presidential Communications Operations Office Chief Trixie Cruz Angeles nga hindi magdesignar sang spokesperson si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Angeles, wala pala sila sa may nabaton nga impormasyon nga ginbawit ni Marcos ang una sining pahayag. Una naging report nga pahayag man ni Angeles nga si Anay Public Works and Highways Undersecretary Karen Jimeno kang ang newspaper columnist nga si Rigoberto Tiglao ang ginakonsiderar man nga maging masunod nga presidential spokesperson. Nag-courtesy visit kahapon nga adlaw si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian, sa kay Philippine Coast Guard ug PCG Commandant Admiral Artemio Abu sa port area sa Manila. Sa statement, ginpahayag sa PCG nga nagkadto si Xilian sa national headquarters kag nagpabutsyag sang iya ginapaabot nga mapuslanon nga talakayan kag development para sa future collaboration sa Coast Guard. Suno kay Abu, tuyo sang pagbisita agud i-review ang manaming kooperasyon sa tunga sang China Coast Guard kag PCG. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Inyong ipamatihan natin mga balita sa Aksyon Balita Morning. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Ngayon kaupo din nyo sa Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.